Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong nga bata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Poultry House sa Talisay City na sunog 3.5 billion pesos ang halit sang kalayo. Bangkay sa isa ka lalaki na sapuan sa may Talisay City kay inasang aga. Duha pilason sa pagpaniro sa Dumaguete City. Suspect isa ka babae kag isa ka lalaki nadakpan. Masobra sa 1,600 na lang ka mga traditional jeepney ang sarang makabiyay sa Bacolod kung mag-expire na ang ila provisional authority. Kag sa good vibes, 10 minutes lang alakat pakadto sa waterfall sa tripping ni Roming. Kag isa ka nurse nagpabata sa isa ka babae nga may diferensya sa pamensaron sa higad sang dalan sa Bacolod sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Provincial Tourism Week ang magabukas buwas nga adlaw. Tourism and green investments ang mga sentro sini. Sunod kay Cheryl Dicena, ang Provincial Tourism Officer, hindi lamang ang pagtibong sang sara nga mabisitahan kag mga ginapabugal nga produkto ang ginatutukan, kundi mismo ang pagsaulog sini nga nagahatag sa atensyon sa pag-amlig sa palibot. Ehemplo diri ang mga pagpangagda e-invites na. Kag jutay na lamang ang traditional nga invites. Pagi sa executive order, ginban naman ang paggamit sang single-use plastic. Sa Ayala Capital Central, magabukas ang event. Kasubong sa nagligad nga tuig, may tourism fair, cultural shows, kag food parade. May photo exhibit man nga nagapasundayag sang undiscovered Negros. What's different about the Tourism Week this year is we are really like evolving towards a more sustainable celebration. So even our invitations, it's like 90% e-invites this year. We have done away with the hard copies except for a very few major invitees. We also came up with an executive order on the stand of the province ban on single-use plastics. So it's the first time that we coincided it with the Tourism Week celebration. Sa number 9, Water Monitoring Council sa Bacolod magausisa sa supply kag kalidad sang tubig sa syudad. Ang una pa iway balatian parehos na lamang sang kolera. Tuyo sang ika-convene nga Local Water Supply and Quality Monitoring Council nga maging consistent ang pagpasiguro sang water supply, ilabi na ang kalidad sang ginainom nga tubig sa pumuluyo. Inyagod na pa iway ang mga balatian parehos na lamang sang kolera. Gani sa madason nga bulan, liwat nga magapatuman sang inspeksyon ang katapos sang Water Monitoring Council sa mga water refilling station, mga deep well kag bubon, pati na ang tubig gahalin sa Basiwa Prime Water. Ang inspeksyon o kunang inspection team ang sarang makarecommend sang penalidad kag posible pagpasira sa mga kumbuyahan nga mapatod nagsupak sa Philippine Clean Water Act of 2004. Tanan nga involved kag ang mga hindi safe sa pag-monitor, no? Kaya ang ating objective is to secure mas safe kag quality ang tubig kag nag-involve na siya sa kabuhi sa ating mga constituent. So tanan nga aspeto nga pwede ma-monitor sa ating council mo. Sa number 8, driver sang e-vehicle nga nakabunggo patay sa isa ka senior citizen nagsungka na. Nagsungka na sang kahapon sa Police Station 4 ang tri-vehicle driver na nakabunggo kag nakapatay sa senior citizen sa Barangay Villamonte sa Bacolod City sa atong Setyembre 7. Sunod kay Pulisa Captain Francis De Pasukat, ang hepe sa Police Station 4, na konsyensya ang driver gani nagsungka siya. Istorya sa driver sa pulis, ulihin na lang siya nakahibalo nga napatay ang biktima nga ginkilala kay Noli Chan, 72 anyos. Sunod sa driver, pag-aatubangon niya ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Dugang pa sa driver sa talatapan sa Police Station 4 na sa gaid si Chan sa side mirror sa
vehicle rason nga tumba kaga pilason ang senior citizen. Gilay tawon ang sitwasyon ni Chan apson kakulba nagdiretsyo. Posible nga magapangatubag sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide ang driver. Sa karon wala pa siya sa kustodiya sang kapulisan bangod na tapos na ang reglementary period. Matapos ang lubong ni Chan, posible nga magapasaka na sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa driver. Sa number 7, masobra sa 11 million pesos ang ginatanyag sa Philippine Army nga reward money sa mga kadakop sang mga NPA leader. 11,240,000 ang ginatanyag sa Philippine Army sa makahatag sa impormasyon nga makaresulta sa pagkadakop sa 7 ka mga wanted nga mga leaders sa New People's Army sa Panay kag Negros Island sunod sa kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, Chief sa 3rd Infantry Division Public Affairs Office. Ang mga wanted nga mga rebelde amo Sanday Maria Concepcion Bucala alias Concha, First Deputy Secretary sa Komiteng Rehiyon Panay, may kaso nga rebellion kag reward money nga 5,300,000 pesos sa pag-aresto sa iya bangod siya ang pinakamataas nga opisyal sa ila. Sanday Roberto Cabales alias Ted, Lloyd Ocon William, Roberto Gumia alias Toto Ocon Miller, si Arlo Vargas alias Allen, si Severino Giongo alias Berin, Dario Cagtisoy, Magno Flores alias Edgar, kag si Nahum Camariosa alias Bebong. Ang makakita sa ila mahimo nga magpahibalo lang sa pinakamalapit nga military o police station. Sa number 6, duha pilason sa pagpaniro sa Dumaguete City. Ang suspect nga isa ka babae kag isa ka lalaki ang nadakpan na. Duha ka mga persona ang pilason matapos nga ginpangtiro sa isa ka motor shop sa Anggatan, Barangay Tabuk, Tubig, Dumaguete City, Negros Oriental kahapon sang kaagahon. Ginkilala ang mga biktima nga Sunday Sherwin Visitasyon kag ang iya helper sa shop nga si Jomar Ablao Templo. Nagainom sa soft drinks sa shop ang mga biktima sang hinali na lang sila nga ginpangtiro sa duha ka mga suspect nga nagasakay sa motorsiklo. Si Sherwin may igo sang bala sa ulo samtang sa butko naman ang igo ni Jomar. Kay nanadakpan na sang Dumaguete City PNP ang duha ka mga suspect nga si alias Erbesto kag alias May kag yara sila sa custody sang PNP. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Ronwell Fungo, ang hepe sang Dumaguete City PNP, may kangtanan sa illegal nga droga ang natabo nga pagpaniro kag ang target sang suspect amo si Sherwin kag nadalahig lang ang iya nga helper. Sa number 5, bangkay sinasapuan na sang aga sa Talisay City. Nasapuan na lamang sa kilid sang dalan ang bangkay sang isa ka lalaki sa Hacienda Ortilla, Barangay Efigenio Lizares, Talisay City, mga pasado las 5 sang kaagahon. Sumunod sa kay Police Major Wilfred Binoman Jr., Deputy Chief sa Talisay City PNP, may nagpahibalo na lamang sa ila nga may nakitaan nga bangkay sang isa ka lalaki sa mga lugar. Kinabulubanta nga nagapangidaro ng biktima sang 60 anyos. Sunod sa kay Binoman, nakapanugid ang mga residente malapit sa lugar nga nakabati sila sa duha ka mga lupok kainas ang kaagahon. May pila sa ulo ang biktima pero hindi pa matumod sa pulis kung balatuga sang bala o kung patalom. Dugang pa sa pulis, base man sa panaysayon sa mga residente nga ang biktima ang ginaligar may diferensya sa pamensaron kag masami nagakakitaan nga nagapanglakaton samtang ginaistorya ang iya kaugalingon. O si Salman sa PNP kung bala sa amo mismo nga lugar ginpabiktima o kung ginbilin lang siya sa area. Ang biktima ang puti ang buhok, nakasuksok sang itom nga bayo kag jacket, nakaituman nga dilargo kag itom nga rubber shoes kag medyas. May dalaman siya nga green nga face towel. Sa karon, nagapanawagan ng Talisay PNP nga magpadulong lang sa ila opisina ang luyag magkumpirma sa identity sang biktima. Sa number 4, 7,000 square meters nga prime lot sa nga probinsya sa Cottage Road sa Bacolod City ang ginalantaw nga ma-convert sa BPO Center paagi sa public-private partnership. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sandigman sa ilang mga preliminary plans.
Sakop sa mga prime lot ang ginatindugan sang daan nga building sang Land Transportation Office nga karon nagsaylo na sa Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan. Ang ginatindugan sa talatapan sang Boy Scouts of the Philippines kag Philippine Veterans Bank. Suno kay Lacson na turnover na sang BSP sa ila propiedad sang nagdigad. Ang probinsya magahatag sang masayluhan sang BSP kasubong man sang Veterans Bank kag ini sa talatapan sakop man sang TLDC. Tuyo man sa probinsya nga makuha balik ang building nga sadtuan ay ginagamit sa Women's Center nga sa tabok man lamang sang Veterans Bank. It's a very valuable area, and as I said initially, we're looking at another BPO center, but we will ask or do it through a PPP. Ang target na go next year? Like demolition? Well, still no date, no. We haven't really sat down and decided. It's just an idea on what to do with the property. We all know it's a very prime property. Sa number 3, pinapaabot ni Governor Eugenio Jose Lacson na mas madamo pagit ng mga rice retailers ang mag-comply sa price cap na patuman sa digman sa Executive Order No. 39. Nagapati si Lacson nga ang malasig na pag-release ang ayuda sa DSWD na tag 15,000 pesos sa mga nag-comply sa EO sa Presidente damlag pa ang magainganyo sa iban nga mga rice retailers nga magabaligya sa regular milled rice sa 41 pesos ang kilo kag well milled rice sa 45 pesos ang kilo. Sa report sa Office of the Provincial Agriculturist, as of August 14, kaginsabit sa kay Governor Lacson, may 658 ka mga rice retailers ang ilangan na profile kag may 155 ka mga retailers ang nag-comply sa EO. 42 naman ang mga na-profile sa mga merkado sa Bacolod City. Damlag pa, 37 lamang ang mga retailers ang nakabaton sang ayuda bangod sila man lang ay nakakomply. May masunod pa nga tagtaganay sunod sa DTI. Samtang, ginalantaw man sa probinsya ang bulig para sa mga rice farmers pagi sa pagbakal sa ilang mga palay. Suno kay Lacson, isa sa mga mahimutikang amuang konpila ang buying price ng National Food Authority, dugangan ini sang probinsya. I expect that to go up. Why? Because there was already an initial release of subsidy. So nakita nila that if they comply, they can at least receive some form of subsidy from the national government. So the president of the Retailers Association was present in the meeting a while ago. They really convinced their members to comply. Sa number 2, masobra 1,600 nga total nga jeepney ang ginalantaw sa rangpa makabiyahe sa tion nga mag-expire na ang Provisional Authority nga gin-issue sang Land Transportation Franchising and Regulatory Work. Dugang 24 ka mga Provisional Authority para sa dugang modernized jeepney ang ginpalapot sa pamunuan sang LTFRB6 sa katapos ng Cebu People's Multipurpose Cooperative nga isa sa mga operators sa modernized jeepney sa Bacolod. Ang dugang mga units ang gintalana para sa Estefania Central Market nga ruta. Suno kay Renaline Martem, ang Satellite Office Manager sa kooperatiba, magadugang man sila sa masobra 20 pa ka mga electric jeepneys nga ibiyahe man sa Bacolod. Pero upod sa iban pa nga modernized jeepney operators, magahulat sila sa mga desisyon sang LTFRB kung tugutan pa ang pagbiyahe sa traditional nga jeepney nga natagaan sang Provisional Authority tutub Disyembre 31. Sino kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, ginatun-an nila upod sa LTFRB ang paghatag kahigayunan sa masobra 1,600 ka mga jeepney operators nga makapadayon biyahe samtang wala pa nalabot ang target nga 1,099 modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad. Sa karon, may masobra na sa 590 ang nagbiyahe nga modernized jeepney sa Bacolod. Actually, kung ara pa ang mga traditional, medyo ma-affected pang yun na ang modern. But for now, paano ka cope up? So far, okay man lang. Operations naman. Okay lang.
they enjoy special favor without necessarily and prematurely preventing the traditional jeepneys from operating. We are talking of December 31, 2023. We do not know what will happen after that. Technically, ang na-cut na kay 1,600 ang may PA. So the assumption right now is only 1,600 traditional jeeps can actually fly the routes hand in hand with the 590 modernized. So gabalancing lang. Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. May kapin sa 3.5 million pesos ang halit kinatuga sa pagkasunog sa Poultry House sa Barangay Concepcion sa Talisay City sa Kahablao. Sunod sa caretaker, pinutos lang matapos niya ginpaandar ang LPG tank, nagdaba-daba na ang kalayo. May report si Nico Delphin. Nagabubo pang ulan sang natupok sang kalayo ang isa sa duwa ka mga dalagko nga poultry house sa sulod sang asyenda Balugo sa Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay kahapon. Istorya sang caretaker nga si Roger Mangilimutan, ginpaandar niya ang LPG tank nga ginagamit agud mainitan ang mga piso sa sulod sang poultry house. Pero minutos lang ang nagligad. Pagbalikid niya, nagadaba-daba na ang kalayo malapit sa LPG tank. Gasol ka? Oo. Panaw mo na, itong bulo ng klayo. Hindi naman. Ano nag-preheat kami sa mga magawat piso. Testing lang. Kaya siguro lang, may open pa din na kuryente pa din. Ang isa pa na. Kung saan nagligad, doon nakagagibis yung alkin nyo? Paano may ara magigabis yung alkitro? Hindi na masiga, pero hindi tayo oras mo na tayo holang na. Saan siling na sir nga may leak posible? Ito ka muna? Kasi wala akong katakuan kung may leak, isa tayo magbirupusan ng guma mo. Naluwas naman sa mga kaupdanan ni Mangilimutan ang mga piso kag mga manok sa sulod sang poultry house. Pero naglabot sa 3.5 million pesos ang halit sang sunog sa propiedad nga ginapanag-iyahan ni Jose Henares. Padayon pa nga ginausisa sang Talisay Bureau of Fire Protection kung anugid ang ginhalinan sang kalayo. Nagresponde man ang katapos ng Bacolod BFP kag mga rescue volunteer organizations sa pagtap na sang kalayo nga nagluntad sa sulod sang poultry farm. Nico Delphin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pagpabalo namon sa inyong pang-good vibes sini nga weekend. Kung malapit lang ang waterfalls ang gusto mo kadtuan pero hindi madula sa gihapon ang nature trip, ini ang busay nga para sa imo. Sa 10 minutes nga lakat, malapot mo na ang ini nga busay. Ice cold ang tubig diri, kag ang tubig gikan mismo sa ibabaw sa Northern Negros Natural Park. Aton ini lagawan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Isa naman kababae nga may diferensya sa pabensaron ang nagbunag sang lapsag sa kilid sang supermarket sa Bacolod City. Sa bulig sang isa ka nurse kag emergency responders, naluwa sa katalagman ang mag-iloy. Gindayo naman sa alkalde ang mga nagbulig, ilabi na ang nurse nga mapauli na kuntani sang malabyan ang mag-iloy nga yara sa emerhensya. Aton sa kilalahon naman sa Sunday sa Baganihan. Barb, sa mga waterfalls nga sa Patag, ini siya ang pinakamalapit kadtuan nga waterfalls ko no, Barb. I think nakakadto na pala niya. Wow. Pero cold kag nami ay nako pareha sa ako nga do hindi gid ko mo kuya nga grabe do kayang-kaya lang. Oo, mula dito ulo balas ko. Pero Barb ari naman niya makatulog balas ang inubala sang isa ka nurse no nga pauli na nag-stop gid siya para buligan ang magbata ini isa ka may diferensya sa pamensaron. Kamay pamingno adamo patama kita mga kasubong sila. Kagamuyan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa ng eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.